na sa second dose ang Sinovac vaccine nagpadulog sa Centralphilippineuniversity, subong nga adlaw. Nagpadulong sa Central Philippine University ang 70 anyos nga si Lelito Santander sang Santa Cruz Arevalo. Para sa iya, importante ang pagpabakuna sang second dose agud makompleto ang kabugusan nga proseso sang vaccination program. Tagi ka kumplito hindi kumplito kundi kulang-kulang. Panagang sa COVID. Dapat mapabakuna sila Hindi ka magpabakuna sila, away nila problema ba? Kung naigukol sa karoon Kung may card kaya sa pagkatapos ka na pabakuna, kung may pakita ka gamitin siya. Fully vaccinated naman ang 65 anyos nga si Edna Tabukan sang West Habog-Habog Molo. Nagapati siya dako ang mabulig sang COVID-19 vaccine sa iya ikaayong lawas, ilabi na subong nga tion sang pandemya. Sa wala magpabakuna, hindi ka mo magadro. Sunod naman kay COVID-19 team spokesperson Jack Kunlu, nangin matawhay ang pagpalakat sang vaccine rollout kag 1,333 ka mga individual ang target nga mabakunahan sang second dose sang Sinovac vaccine subong nga adlaw. Yes, amo ning target naton buti ningon dapat amo ang makadto diri para nga maka second dose nila. Now kung magka-boost sila dira may mga iban ina siya nga factor, una basi wala nga kadto kay naglain ng pamatsyag or basi ibala na contact trace siya, part siya sa nga isa ka index case sa close contact siya. So hindi siya kagwa no. So that's why kung gisa hindi naton malapot ang amo nga numero because may mga rason nga amo sinano ila pinagid nga do medyo mataas ang cases naton. May mga pahanumdom naman ini sa mga wala makakadto sa ila schedule para sa second dose ng COVID-19 vaccine. Yes, ang obraw nila una mag-monitor sila no sa aton na FB page no sa aton kay Mayor Gerald Cañas nga page para sa next nga schedule for second dose no para sa mga second dose naton nga schedule. So monitoron na nila or di gani mamangkot sila sa aton mga barangay officials no kundi sila nga barangay kay mamangkot kung saan naman ang sunod nga vaccination naton para sa aton nga second dose. Alas 2:50 kainas ang hapon, kapin 1,300 na ang nabakunahan sang second dose subong nga adlaw. Samtang, padayon naman ang panawagan sang lokal nga panguluhan sa publiko nga magkooperar sa mga pagsulundan kag magbinuligay ang tanan agud malabot sang syudad ang herd immunity. Divine Singh para sa Level Up Patrol. City health personnel, icagvolunteers, B-herds kag BFP ang nag-facilitate sa second dose ang vaccination rollout sa cpugymnasium. Mas matawhay kag madasig na subong ang proseso sang pagpabakuna sa mga vaccination center kung ipaanggid sang una. Subong nga adlaw ginpatigayon ang vaccination rollout sang Iloilo City government para sa second dose sang Sinovac vaccine. Isa sa mga medical nurse staff sang cityhealthoffice si Catherine Ganiya. 3 na katuig na nagatrabaho sa La Paz District Health Center. Siya ang nag-volunteer subong agud mas madali ang proseso sang vaccination. Kabahin sang iya trabaho ang pagsekyar sa kondisyon sang pasyente matapos ini mabakunahan. Kalakip man diri ang pagkuha sang vital signs, blood pressure, temperature kag cardiacrate. Pag-iabot yun sa pasyente, ginapapupo na mo, tapos gina-check naman ang ilang paper, tapos gina-check naman sa ilang vital signs, like sa BP, temperature, ilang cardiac rate, ilang oxygen saturation. Upon arrival, gina-check na mo, tapos after gina-check naman kung kamusta, ilang pamatsa, kung galing ang puno, kung may nabas galing iban. Tapos after na-recheck naman after 15 minutes, gina-pares na rin naman ang pasyente. Pag okay, nakagumala naman sa nabatsa, pwede na naman na papuli. Ginpahayag ni Ganiya, mas madasig na sa subong ang proseso sang vaccination bangod sa barangay pa lang. Ginarekomenda na ang pagpa-pre-register. Dapat makabisita kasi sila barangay para makapa-register sila anay para malista sila para makamalista sila nga for vaccination para dasig lang ang flow sa vaccination kasi hindi makita ka pa bakuna kung wala pa sa registration kaya muna dapat ang una. Si Michael Montemayor naman isa ka medical nurse sang cityhealthoffice. Siya ang duwa na katuig nga nagatrabaho kag subong nagabulig sa vaccination program sang lokal nga panguluhan. Ang na bakunahan dali dira sa aton nga vaccination area may magagay sila nga customer nga magay-guide mga kadto sa mga puluhan nato. After na tapos na check na nila nga Bali ginakuha na sa BP, temperature, pulse rate, auto saturation. Bali
nakuha namon initial, tapos after 15 minutes, ginakuha namon ni water. Kung okay, ginapapigyan namon, ginapapulit. Tapos kung may mga any problem, gina-refer namon sa amon na doktor on duty for assessment. Magluwas sa mga personnel sang Iloilo City Health Office, may mga uniform personnel man nga nagabulig sa vaccine rollout. Isa na diri ang Bureau of Fire Protection kag Philippine Coast Guard. Yara man ang Fire Volunteer Group kasubong sang Iloilo Citizen Action Group o kun ICAG. So kung makita naton diri no, ang aton vaccination site ginabuligan ini sang mga lain-lain man nga mga private kag national agencies nato no. Ang aton nga Bureau of Fire, ang aton nga PNP, no, ang aton nga PJMP, ang aton nga Coast Guard, kag ang aton ICAG, kag ang Federation of Fire, no. Busilingon ini nga mga NGOs nagabulig sa aton una sa pagsikyar sa aton lugar, sa pag-assist sa aton nga assessment area, sa post-vaccination area, kag even sa aton vaccination area, no, may mga lamisa ini sila ang mga medical personnel sa aton nga PNP, BFP kag Philippine Coast Guard, no. So ang aton nga man ICAG kag ang aton nga Federation kag Bureau of Fire amo naman yung gabulig sa aton kung may mga emergency nga mga severe reaction, no, sa aton nga mga patient kag ang aton nga crowd control sa lugar, no, kag at the same time ang aton nga PNP kag ang tanan naton nga mga involved man nga mga government offices sa aton City Hall, no. So ini sila tanan na ginatipon, no, kag gabuligay kag ini siya ang effort sa aton nga hindi lang gid COVID thing but bilog nga mga office ang aton nga City Hall office, no, tanan nga department ginapangunahan ini ni Mayor Diretanyas. 1,333 ang target nga mabakunahan subong adlaw. Prioridad man amo ang mga senior citizens, frontliners, kag may mga kasablagan sa lawas. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga negosyante sa Iloilo City ang ginahinyo nga magsunod sa local tax ordinance. Hindi matapos nga gimpasaraduhan ang 3 ka mga balay kalan-an nga nakitaan sang paglapas. Ginserbihan sang closure order ang 3 ka mga balay kalan-an sa distrito sang Arevalo kahapon. Ini matapos makitaan sang paglapas sa ginapatuman nga local tax ordinance sang lokal nga panguluhan. Upod ang mga personnel sang Business Permit and Licensing Office, Task Force on Moral and Values Formation, Compliance Team kag Arevalo PNP gilayon nga gimpasarado ang ini nga mga establishmento bangod nag-ooperate nga wala sang mayor's permit. Ang iban nakitaan man sang paglapas sa minimum health protocol. Nagligad, ang ilagay na hambal. Kung natin nag-lockdown ang city, ako na nambal, nagligad sa ilang ang lockdown to, hindi lang ito nagligad to, sang nag-disinfect ito sa bilog na city hall ta, bangod sa pagsaka. Kag nakita nato nga kadamo kay sa atong mga empleyado city hall, ang na-infect sang COVID-19, ginsira itong temporaryo for a week, kag disinfect ang bilog na building. So nilaya dugay na daw pila nagaling kaulan ang ilan na rason permi nga ti amo na nasikaso naman ng ibang mateles pero limta nila nga ang kaimportante baliya nga dapat may business permit sila tani agin puha sa BPLO. Gimpahayag pa ni Nestor Canong indi luyag sang team nga may mapasiraduhan nga negosyo bangod na intindihan nila ang kabudlay nga ginadulot sang COVID-19 pandemic sa mga negosyante. Apang intindihon man nga may ordinansa nga ginapatuman kag dapat sundon. Aton liwat ginaapila sa aton gid nga mga kauturan, especially sa aton nga mga pumuduyo bali ang sektor sa aton nga mga negosyante sa aton negosyo. Ginaliwat pa ni kay way kita nalipay. Way kita baliya na nanian kini nga ginapangsiratang aton mga negosyo given sa aton subong estado nga sobra na ikakatuig ng aton nga pagantos kapag agwantas ang agi sa ang COVID-19 sulat sa Iloilo. As much as possible, ginapalaba sa ginapalawig ng aton mga pasensya sa pag-warning lang, pag-saway sa aton mga kauturan nga nagabayular angot sa mga reglamento ta sa pag-abris negosyo. Pero basic hindi katama. Kay samtang wala ka business permit, kag-abri ka sa mga negosyo sa Iloilo, illegal ang imo status. Why din maskin timpo ang ginabaton ang aton nga syudad? Why gasulod dali ang mga taxes na o fees kada pa iban ng mga bayaran. Amo na ginagamit sa aton subong sa pagpatigayon sa aton nga mga programa, mga proyekto, especially sa aton nga pagigaway sa COVID-19. So sa liwat, kita liwat na panawagan naman sa aton nga mga
sektor sa negosyante naton, palihog atong iban nga ni pang sirata, especially sa mga C1 nga mga dalanon, diri sa may Diversion Road mismo sa may Coastal Road naton. Gapanawagan kita pilada ta mga dagko nga mga struktura mga warehouses, mga bodega nga kadugay na nag-operate why gali business permit. Naibaluan nga ginpahapos na ang transaksyon sa pagproseso sang business permit sa Iloilo City Government. Humalin sang mga nagliligad nga tuig sarang na maka-apply kag renew sang business permit pinaagi online. Kadasig man lang magkuha business permit. In fact, sorry kung sila gani nga kung kompleto mo na mapilis, katapos ng mga inspeksyon ng ilang establishmento, makagawa bali ang order of payment alin sa aton nga treasurer's office. 2 to 3 days gambal si Sandro Mantabot ang aton nepis ang business permit sa nursing office, mapagawa nila ang mga business permit nga kinahanglan bali sa aton mga negosyante. Hindi ini ang unang nga bes nga may gimpasiraduhan nga baligyaan ng lokal nga panguluhan bangod sang paglapas sa local tax ordinance. Para kay kanong magserbe kon tani ini nga paandam para sa iban pa. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.